Naman sa inyo yung mga mensahe or inyo galing nga greeting, sorry. No, sa aton yung Facebook live sa Action Balita Evening Edition sa subong nga gabi, Martes nga adlaw. Okay, sa mga ka-action naton, mayong gabi lang sa kay si Sir Alex Montas sagid ang nagapanguna, no? Mayong gabi lang kuno sa iya yang mga nakaset na nga mga talamyawon sa kay Ma'am Vanessa Mayo kag kay Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota, kay Mrs. Alvarez kag kay Ma'am Jinky Dialagdon, kay Miss Athia Kim Iriman, good evening. Si Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi man. Si Sir Ray Baryoga, nag-monitor sa barangay Pandanon, DSB. DSB. Sana all, DSB. Bebe time. DSB, sorry. Kaya namin action na, no, kay Ma'am Vanessa, kay Top Fun +1. Ano yung +1 but silingon man? Ma'am Vanessa Mayo, good morning guys. Kasi feeling ko top fun na siya madaan. So, top fun. May +1 siyang badge or about check talaga na kung ano na siya ang vote silingon. Share badge from Athia Kim Ariman. Good evening, Action Dale. Kag-action. Ano, madamang nga salamat. Sir Barioga Ring, may share badge man. Thank you so much. Monitor dito gali sa may DSB. Sulito niyo ba na? Bebe time. Maganda sa action kay Bebe time. Si Sir Nante Gallego, mayong gabi. Sa may Purok Azucena, din ako to. Bangkiruhan Kada City from Grabcar, Manila. Mayong gabi dira, sir. Kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, mayong gabi man. Kag salamat yan sa pag-monitor. And good evening sa mga 30 viewers namon. 30,000 viewers, Madam Ogida. Kabongga sa 30,000. Yes. Sispiling ko, Sir Alex Montezang, iya siningag hitting section na nara na sa notepad. And then every time yung mga program, i-copy i-paste siya. Diba? Tako Sir Alex. Basta fun. Pero matingala ko Sir Alex, wala siya top fan nga ba siya nga permission nag-support siya. I think ano na ni siya, nang after sang top fan, amo na nag-order yun, sharer na. Ano? May pasunod na sa mo? Na-notice ko lang. Okay. Happy birthday kay pakaisa ko nga si Dina Descrepito sa DSB Pontevedra from Ana Sinor. Happy birthday! Pila lang edad si mo sining nga pakaisa. Kaya meron kita da sang lumpia. Si Fabian Jonathan, mayong gabi man Maya greet laman ko no si kumari niya Ma'am Vanessa Mayo and Ma'am Jinky Dialagdon. Okay. Sir Alex Fuentes, mayong gabi. Nakatune in naman tonight sa aton action-an. Madamo gid nga salamat, no? Mga familiar names ang padayon nga nag-appear sa aton sining nga comment section. And padayon lang sa pag comment, action din, gahatag ko stars. Ay, amo na gali. Oo, Ma'am Van. Unfortunately, hindi kami subong kabaton stars. Hindi kami kabaton stars. Kaya may gina-fix kami subong ng mga technical issue kay Facebook. Pero salamat, Gid. Extracto sa FB. Yes. Sa inyo sining generosity, Ma'am Van. No? Ano, Dale? Kanugon, hindi kita kabaton stars. Dapat damo-damo, galing nga stars ang aton sinimo. Sige lang, hopefully maka-recover ang amon sini nga Facebook kag kag mabalik si stars. Yes. That's para mabalik man namon sa inyo ang stars, di ba? Yes. Kaya madumduman ang mga Facebook stars, convert na siya, payout, and then amo taging community pantry natin actionan sa pila ka mga area diri sa Bacolod City. Kung baga may purpose ang aton sini nga Facebook stars, no? Ginahatag sa aton sa mga loyal naton nga mga listeners and naga-give back naman kita sa mga tao kag those nga kinahanglan gid sang bulig. Si Ma'am Merly Gonzaga, good evening. Oy, by the way, Action Dale, ang aton gali nga sa pa-promo sa mga ka-action naton. Continue lang kamo sa pagpadala sa inyo nga mga nga mga nga tawag na, kumbaga ticket. Ano yung tawag nila? Doka coupon. Doka entry Entry actually yung proper term. Yawan ko panumdum. No? I-check nyo lang visit sa amon nga Action Radio Bacolod page. Kay naka-ano man ta, naka-Facebook live man kita ti mga Facebook live viewers for sure. Naga-check ka mo dira sa amon man nga FB page. Visit nyo na lang kung ano ang mga mechanics para kamo maka-intra sa amon iya nga pa-premyo. Kay kung si Action Dorel pa, up to 150,000 ang ipanagtag isang Action Radio
tungod man sa amon iya nga incoming no nga ano gani? Anniversary na mo. Yes. So abang-abang mga ka-action na sa aton sining mga promo. And kakapalan ko na yung mukha ko. Inviting you as well to visit and watch my video sa akin nga YouTube channel. Search nyo lang mga ka-action na John Dale Salazar. John Dale Salazar. Kaya may latest ko na video nga upload. Yeah. Giving tribute sa aton sining mga COVID-19 frontliners, especially dira sa may South Hills Academy. So, sige na, please. And also, hindi nyo pag-skip ang okay lang kung skip nila, skip nilang pero wala ko naging skip din. Pero okay lang na yun, wala ganyan kaso. Kay ako na yung ka digital diary ang YouTube ko. Diba? Sige Pero very good, give kay Action Day. Sana all. We are proud of our frontliners. Yes, diba? sige After you visit sa akong channel, visit yung Man Action Radyo Bacolod and click subscribe. Standby para sa mga balita lokal. Lasay sa 19 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginimplementar na sa Negros Occidental ang bagong sistema sa health and emergency management agud mangin maayo kag epektibo ang serbisyo sini sa mga Negrense. Ginpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, isa ini sa ginhambalan sa pagsinapol ng ilang patigayon na pod si Governor Bong Lacson sang Lunes nga adlaw sa mga alkalde sa probinsya. Sa idalom sa mga sistemang serbisyo magatutok pagi sa Negros Occidental Emergency 911 ang One Hospital Command kang Negros Occidental Comprehensive Health Program o kon NOCHIPA. Suno kay Diaz, hindi na mabudlay ang pagbiyahe sa mga pasyente bangod mahibaluan na kung diin ni pagadalon base man sa occupancy kag bed capacity sang kada hospital kag may nakahanda naman nga doktor nga magatata pa. Umpisa sa bunga daw Hulyo 27 tanan nga swab samples pagi sa RT-PCR test sa sur sa probinsya. Ang pagdalon sa Valladolid Molecular Laboratory samtang sa norte sang probinsya naman ang pagdalon sa Teresita El Halandone Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Pasang karon pasang gobyerno provincial ang weightlifting program sa Negros Occidental agud maka-discover sa mga maayo nga weightlifters. Ini kasunod sa maragtason nga pagdaog sang ukon ni Olympian weightlifter Heidelin Diaz sang nahaunang bulawan nga medalya para sa Pilipinas sa Tokyo Games sa sulod sang 97 ka tuig. Suno sa kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ila pagaistoryahan ang mga plano sa pagbalik ni samahang weightlifting ng Pilipinas o kon SWP President Monico Pontevilla sa syudad sa Bacolod. Dugang pa ni Diaz nga antes pa man magdaog si Heidelin sa Olympic, may mga weightlifting equipments na nga gindonar si Pontevilla sa Negros Occidental kag subong naka-standby sa tatapan sa Provincial Disasters Reduction and Management Office sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Mansiningan. Si Pontevilla ang isa sa mga nagsaksi sa kadalagaan ni Diaz sa Tokyo Olympics sa Pungsod, Japan. Sa dugang pa nga balita lokal, mag-augment ang task force disiplina sa mga vaccination centers para masiguro nga stricto nga masunod ang mga minimum health protocol. Umpisa subong adlaw ang Martes ginpahag ni Wilfredo Gilingo ang action officer sa task force. Kahapon nga adlaw Lunes, Hulyo 26 ang nagsapol ang emergency operations center po sa task force disciplina head Vice Mayor Alcide Familiaran. Suno kay Gilingo ang ilang team ang magalibot sa mga vaccination centers nga mayaras ang schedule sa pagbakuna sa mga mall man o kon kabarangayan. Ginpahag man ni Gilingo nga nabakaunahan na kontra COVID-19 ang mga miyembro sang task force. Samtang magadugang sang COVID-19 Vaccination Council o kon COVAC
sang syudad o kung sa syudad sang Bacolod sang duha ka mga mall nga himuon nga vaccination site sa subong nga semana. Ginpahayag ni Councilor Inesito Novero ang pamuno sang COVAC Vaccination Centers subong adlaw Martes sang ila ginpadulungan ang City Mall Golden Field kag City Mall Mandalagan para sa ocular inspection. Tuyo sini nga mas madamo nga tawo ang maakomodar sa pagbakuna kontra COVID-19. Suno kay City Administrator M. Ang sa tion nga magbukas, magadangat na sa 32 tanan ang COVID-19 vaccination sites sa Bacolod. Umpisa Hulyo 27, liwat nga ginpatuman sa COVAC ang no walk-ins policy sa mga vaccination sites sa mall matapos ang pagdagsa sang tawo kag wala na nasunod ang physical distancing. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time KBC Plus. Dapat seryosoho.
Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Philippine Standard Time, GTX 500 Cups. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpandam ang Octa Research Group sa publiko batok sa pag-dine out at pag-intra sa mga social gatherings sa tungasang padayon nga pagsaka sang mas makalalaton nga Delta COVID-19 variant. Ining panawagan ni Professor Ranjit Rai kag Dr. Guido David sang Octa matapos na record ang 119 ka Delta variant cases sa Pilipinas. Sa laging handa briefing subong nga daw ginpahayag ni Rai nga likawan ang social gatherings sa pag-dine out bawod mataas ang posibilidad nga malatnan sang mas makalalaton nga virus ilabi na kung wala pa na bakunahan na. Para kay Rai ang pagbabakuna isa ka long-term solution sa problema sa COVID-19. Ginpahayag naman ni David nga importante ang paghalong samtang limitado pa ang supply sang COVID-19 vaccine. Iyan panginiwala ni Presidential Spokesman Harry Roque ang daan nga matrix nga ginapakita nga si Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz ang isa sa mga ginalegar nagplano sa pagpahalin sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Roque, wala siya sa ihibalo angod sa matrix bangod wala man ini naghalin sa iya opisina. Si Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga nagserbi presidential spokesman sang 2019 amo ang nagpagwa sa report angot sa matrix.
Aminadang Malacanang kulang bulig sa gobyerno para sa mga atleta. Ang isyu nga sa tugin pabutyag ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz. Tuwig 2019 ang nagsulisit si Diaz ang pinansyal nga suporta para sa 2020 Tokyo Olympics. Ginpahing ni Presidential Spokesman Harry Roque nga minado ini nga kulang nga daw kaangay sa minimum wage ang ginahatag nga allowance sa mga atleta. Pag-ila karon lang tahon kung paano ini maligwat. Ginpahing ni Roque nga pisar nga kulang ang suporta nga ginpakita. Nagdaog sa gihapon sang bulawan nga medalya kag posible madamo pa sang magdaog sang gold medal kung pasakaan ang bulig sa mga atleta. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Action Radio Philippines Standard Time, D3. Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Hulyo 27, 2021. Saluwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Number sa Bacolod, aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!